nga magatalakay sa importansya sang pagtatap sa palibot kag dunang manggad pinaagi sa Tingog sang Tinuga. Kaupod sa Commission on Integral Ecology Director Father Francisco Casalda Jr. kag Attorney Emeline Arboleda Dipon. Tagsa ka Webes, alas 7 ang takna sa gabi. Mabatian naman ang programa nga Paathag, sa diin ginatalakay ang mga sapat kag paathag sa mga palamangkutanon sa aton pagtuluhan. Ini ginadumalahan sang Apologetics Ministry sang Archdiocese of Capiz sa pagpanguna ni Brother Dwayne Cartujano. Samtang tagsa kadlaw sang Sabado, alas 9 ang takna sa aga. Mabatian naman ang programa Tuhoy sa Kabuhi sa mga seminarista pinaagi sa Binhi, ang pagpanawag sang Dios kag pag-alagad sa mga kubos. Kaupod ang mga seminarista kag kaparian sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium. Pag-abot naman sa takna nga alauna sa hapon, mahimo nga maupdan ang programa nga Sincerely Yours with DJ Fabi. Kaupod si Alagad John Rafael Fabrigar. Pinaagi sini nga programa, mabatian ang istorya sa kabuhi, pagigugma, pagpasimpalad kag kadalagan sa takna nga alas 7 sang gabi kada Sabado. Sarang naman nga maupdan ang Pads, What's Your Pastoral Challenge? Sa diin, diri sarang nga mapamalandungan ang santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Kaupod sa aton nga Commission on Social Communications Director, Reverend Father Emlex Hevero. Kada Domingo naman nga adlaw, alas 7 sang gabi, mabatian ang Hinunanon sa Ikaayo nga nagatalakay tuhoy sa ikaayong lawas kag ikaayo sang kalag. Kaupod ang mga kaparian kag doktor nga katapo sang Archdiocesan Commission on Healthcare. Ini ang mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz. Masgin paayo, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Mabatian sa 88.1 FM band sa lilisuan sang inyong mga radyo. 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. The best! Bigyan ang araw ng saya, nananapit sa musika. Hayaan nating dalhin tayo. Ito ang ating sandali mula sa radyong katabi. Mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best, itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton.
Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:13 sa aga. Sa ngalan sang bugos sa puwersa sang Spirit FM Rojas, ang ginapangunahan sa aton halang doon nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico sa aton nga mga kaparian sa nanari-sari nga mga parokya kag mga mission stations. 31 ka mga parokya kag mga mission stations. Mga komisyon naton, mga katolikong eskwelahan na nanari-sari nga mga institusyon nga nagabugos sa Arkidiocese sang Capiz. Sa pagpanguna sa aton Vicario General, Monsignor Reggie Pamposa. Kag subong man sa aton nga mga pastoral workers sa mga parokya kag mission stations. Kaupod ang akon nga technical partner sa subong aga aton technical director alagad Ming Ming Wego. Maing kaupod nyo subong adlaw solo flight kita. Si Reverend Gab ti rest day basta Tuesday. Si Reverend Ted ti nagbiyahe going to Santo Niño Seminary sa Numancia, Aklan. Daw may talk sila or symposium, the Philosophy Day. Good luck lang dara Reverend Ted. Kamay pa nga masanagan sila sang imong kaalam kag ihibalo. So, ma-miss ninyo si Reverend Ted Subong. Si Reverend Gab, nag-expect ko nga maubot sa di Subong. Sulpot lang isa kong kaisa. Galing ang Tuesday bilang tawag naton rest day na mo. Wala kami sa mga masyadong schedule sa mga parokya. Galing sa katedral daw, sige-sige. Japon ang schedule, no? Nagadelikate siya nga makapuli sa ila, nagapasabak ini siya kay nanay niya. Ang aton nga pagatag ka sang katahuran kag pagpanamyaw sa aton mga kauturan at nagpalamati sa 16 ka kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka kabarangayan sa syudad sang Rojas, sa aton nga mga tagpalamati sa norte nga bahin sang probinsya sang Iloilo. As far as probinsya sang Aklan, Masbate kag Romblon. Oy, batian naton si Atty. Abeb, do mabiyahe to pa Sibuyan. Halong sa pagbiyahe kag enjoy the trip, enjoy nature. Yan ayan man nga aga sa itong mga tagpalamati nga nagabiyahe, subong ako nara sa ilang mga panimalay. Iti special non-working holiday kita. Happy New Year! Happy New Year sa aton nga mga kauturag nga Filipino, Chinese. Kabay pa nga sa gihapon ang grasya kag kalwan sang Dios magbulig sa tagsa sa aton. Sa aton nga pagpangalagad sa subong aga, mangin kaupod naton sa dili madugay, no, ang aton nga pari ka nagpatigayon gid sa aton nga konsyerto sa nagligad nga semana.
Paon ta kay nga reaksyon kung kamusta ang nangina concert kay daw dabo kita nabatian nga daw may nagapangayo sang part 2. Sabi nila manami lang magprepara no Father Emil. Daw hindi nila pagbuyan si Marco Sison, ari man di si Marco Arpaso yatag namon sa inyo. Alagad Marco Arpas, kung saan ka man dyan ka na lang. Di kadamo kita sang nabatian no nga especially sang Domingo nakaupod ko mga taga-lutod-lutod. Ay grabe gidang ilang ang mga mga chimpo ginila sang nagarosas gid si Marco Sison. Ti siling nila duway na ganin lang doon duman sila ika balinan na sila ika pila lang kakanta tisin ko yung mga gurabi nabi ka mo ya. Ang mga pamatanon dito mga youth ti makasabay to ya sa chimpo Manila ika ti Marco Sison no nagapang ligbos gigudong ilang ang mga balahibo. Daw wala ko no nagatigulang kagula man wala gid nagalaos amo man sa gihapon. Baga ni isang iyang nagakatulog ko nga dagay pusoon daw ginpukaw na naman ayabaw pukaw. Di sa mga nag-enjoy sa concert, no, matian naton karon kung ano ang general assessment ni Father Jose Arturo Emilio O. Arbatin. Kunwari di si Reverend Ted Mambal naman siya nga ang ginamenson ni Father Emil, no, the expression, bongga. Antes ako diri magkanto sa estasyon, agyan ko si Father Michael Reeve Montorio. No? Siling ko grabe ka no, total performer. Kaga ma-program siya kuno karon sa gabi sa pamatanon, paglaom sa palabuton basi makanta man siya di karon. Ipreparata di siya mabakod-bakod yung pungkuan. No? Kaya nga linibot-libot ni siya nga magpungko. Karon sa gabi programa nila pamatanon paglaom sa palabuton kaupod si Alagad Danis kag si Alagad Mariel o kung sino pang ilang mga bisita karon sa gabi. Good morning man dira sa Capiz Doctors Hospital no sa mga staff dira sa OPD, staff and personnel kag belated happy birthday Dr. Dudoy Diaz. Napaabot gigadamon kagahapon naka-message man ako sa iyam damog niya salamat Ma'am Brenda no sa pag-inform sa aton nga birthday kagahapon ni Doc Diaz no. Basi may bilin pa da Doc padalaman din sa Spirit FM. Ma'am Brenda basta may birthday sa gabi pa lang i-message mo nako parang madala naton sa misa naton bla sa aga. Assignment mo na bilang katapo sa Spirit FM Capiz Doctors Capiz Doctors area. Kag subong man no sa imo mga kaupdanan dira kay Ma'am Shane kag kay Ma'am Rolin. Mga kaupdanan ninyo dira sa tanan nga cluster ang kagtanan nga department sa Capiz Doctors Hospital. Buwas nga adlaw ti pagasuguran na nato ng panahon sang Kwaresma. Panahon naman ni sang aton nga tuban nga pagpamalandong sa pagpalangga sang mahal nga Dios sa aton. May mga bagay-bagay nga hatagid sa aton nga do mga suhestyon nga mga himuon naton sa panahon sang Kwaresma. Ti 40 días ini nga pagpakigupod sa na-mention ni Reverend Ted kagapon, Passion, Death, and Resurrection sa aton Ginoo. Pero suma total ang iya nga pagpalangga sa aton, ang paghatag sang Dios nga Amay sa bugtong anak para sa aton nga kaluwasan. Sa Spirit FM Rojas, mabatian naton diri ang mga gamay nga pamalandong
ginapreparar sang aton nga mga kaparian kaga kung mapasa na nila sa aton gamay nga pamalandong halimbawa nga man 40 ka adlaw ano balang significance ni nga man kinahanglan pangamuyo nga man kinahanglan fast o kung mag-abstain nga man o kung anong importansya sang ginatawag nga almsgiving, anong importansya ang ginatawag sang corporal works of mercy. Paano bala ina makabulig sa aton nga pagpangabuhi bilang mga sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo. Muna gani no, basta katapo ka sang simbahan, may ara ka sang misyon bilang binunyagan. Kag sa sina nga mission, when you go to the mission, you have to bring your message, no? Kung messenger ka, di dapat may message ka. Ang imo mensahe wala lamang o kung wala lamang ginahulat nga magpabilin nga pulong lang ini, kundi importante ang bunga sang imo nga pagpamulong-pulong o kung ang bunga sang aton nga ginahambal. Kag amoy ng konkreto nga buhat nga dapat man makita o kung mabatyagan sang aton nga mga kauturan nga katapo man sang kapareho naton nga simbahan o kung sa iban pagid nga mga utod man naton nga mga Kristiyano. Dondoman ko sang una, no, naka-istorya ko na ni sa inyo, pero para ni sa mga wala pa nakabatihan. Ini simple lamang nga example. Kung ibutang mo bala ang langka nga luto o kung ang durian nga luto na bala sa sulod sang refrigerator, pagkaga ang humot o kung ang sabor sang mga upod yan sa sulod sang refrigerator, iya gina nga matapnan. Pareho sa imo tubi, pag inom mo tubi, daw langka o kung daw durian ang sabor. O kung ang humot niya, ti kung allergic ka sa durian o kung sa mga marang, hindi ka mag-inom. May kilala ko diyo, may langka ang akon nga refrigerator. Di siya mag-inom tubi, kaya amoy langka ko. No? Sige do, kisa galinangka ka man, di kagid mag-inom. Di ba kalagad yung mga best friends? No? Kasubong na, no? Nakalaton, nakatapon. So, kita man kung tani no, sa aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw, sa aton nga pagsimba, sa aton nga pagbaton sa santos nga pagkalawat, matapnan man tatani o kung malatnan man kita sang panimuot sang aton Ginoo, sang pamatasan sang aton Ginoo, sang iyang compassion, sang iyang mercy sa aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw, ipakita naton sa aton nga mga isig katawo. Tibuas nga adlaw sa mga misa sa inyo parokya, mga mission stations o kung sa inyo nga mga opisina, mapabadlis kita. Ang badlis sa aton nga agtang naghalin ina sa abo nga gikan sa mga lokay nga aton gimbinditahan sang nagligad nga tuig, nagligad nga Domingo de Ramos, nagapahanumdom sa aton that we are dust and to dust we shall return. Wala kita sa mapabugal sa Ginoo. Ang radarano sa hiligaynon, ikaw yabok, kag sa yabok ikaw magabalik. Another version, ginapahanumdom kita nga we have to repent and to believe in the gospel. Duga nga mga pahanumdom na buwas sa aton nga mga kauturan kag mga kalagad. Kag sa mga programa diri naton sa Spirit FM for 40 days, we will be reflecting on the importance of the season of Lent at the same time sa aton nga pagpabakod sa aton relasyon sa mahal nga Dios. Lipot lang pagpahanumdom alagadming tapos ma-phone patch na kita kay Father Emil kay nagahulat siya sa aton for 8:30 nga interview. Please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo
kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil, may mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Langga? Ready na natanan mo nga dala? Ahay, hidlawo naman kami sinisa imo. Oo, gani, Nay. Balik naman ta sa abroad. Pero wala pa ko baladala nga pasalubong para sa akon mga upod sa obra, Nay. Ang Ogie at Chocolates sang Dad's Farm! Tatak lokal, kag proud products sang Maayon Capiz! Kanami gisang Ogie at chocolates. Manamit na, 100% na natural pa. Magluwas sa Ogie at Chocolates kag Tableya, ang Dad's Farm may yaraman sa mga produkto kasubong sang kimchi, atsara, sweet chili garlic oil, kag mga prutas parehas sang red lady papaya kag dragon fruit. Sa mga luyag magbakal, mag-contact lang sa numero 0917-303-1201. Ogie at Chocolates kag Dad's Farm. Ogie at Chocolates kag Dad's Farm. Business for the people and the planet. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Balik sa aton nga pagpangalagad sa subong nga aga sa Tuesday edition sa aton programa Simbahan nga nagapanglakaton. Sa mga nagaupod sa aton sa Facebook live streaming mayong aga gid sa inyo tanan kag madamo nga salamat nga sa gihapon sa inyo nga pagsuporta sa radyo sang Arkidiocese sang Capiz. Ginapasalamatan gid naton ang sa aton nga linya subong maging kaupod naton ang nagabulig kag nagtinguha gid kag nagplano sang isa ka concert nga naging successful gid kag daw namo gid ang nalipay sini no. So kwaon naton ang
general siguro nga kuan, general assessment sang aton nga pinalangga nga pari in the person of Father Jose Arturo Emilio Arbitin. Father Emil or Father Juno? Good morning, Father. Dory. Father Emil. So composite. Yes. Dali lang, daw may ka-meeting pa si Father Emil na lang. Tingwaon na ton siya nga i-advise nga naka-live na kita, dali lang. Sa liwat sa aton nga programa, maging kaupod naton Father Emil Arbatin sa iya nga general assessment sa ginhiwat nga Diamond Hearts concert diri sa Arkidiocese ng Capiz ang nagligad nga February 13, 2026. Father Emil, sa imo nga pagpanamyaw. Father Emil. Okay, sa liwat sa aton nga linya, Father Emil Arbatin. Okay. Good morning, Father Emil. Father Juno. Hello? Sa aton nga linya, no? Do okay man ang aton linya, aton signal kagayna nga doon sa kasulod. Father Juno. Yes. Okay, batian mo, kapadre. Sa kasulod, di nidampi. Hello? Dali lang, Geder. Dali lang, Ged. Ano naman, nakasulod naman. May technical technical problem ambot kakagapon gamit ko man adi so nagbandog naman sila di. Maging kaupod na ton si Father Emil Arbatin kay kwaon na ton siyang general assessment niya sa aton nga nangin concert sang nagligad nga semana kay daw damo kuno nagahirit kun may second part pa. So sa imong nga pagpanamyaw, Father Emil, good morning. Good morning, Father Mark. Good morning sa aton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa sininga programa sa sininga tion. Mayong aga sa tanan. Mayong aga kid Father Emil, no? Kag madabog giga salamat sa tion do may meeting ka pa na pasensya kid. Okay lang. Madamog giga salamat, no? Kag sa siguro kwaon tag imong bahin bilang pagpasalamat sa aton mga kauturan nga nagsuporta sa concert nga Diamond Hearts kag ipaabot ko ban sa imo at sa dodamo kita nabatian may nagahirit pa kuno kun base may part 2 Father Emil. Sa ngalan sa aton Senior Arsobispo kay Monsignor Vic Bendico, iya gid nga ginapaabot ang iya nga pagpasalamat sa tanan-tanan nga nagpakigsakop sa bag-ulang natapos nga Concert for a Cause ng Archdiocese of Capiz nga mo ang Diamond Hearts. Kag very overwhelming ang nangin sabat sang aton nga mga kauturan kay puno-puno gid ang aton nga civic center. Nagapakita gid ini nga ginsuportahan gid ini sang Archdiocese of Capiz sang aton mga parokyano kag ilabi na gid sa mga kaparian. Kay ang mga kaparian sila gid ang nagapanguna sa pagmarket kag sa pagbaligya sa mga tickets.
So kung wala sa aton nga mga kaparian, hindi gid mangin amo ini ka overwhelming ang response sang tanan-tanan. Ang ticket naton, Father Emil, na sold out gid balatanan. Kung tuloko naton, hindi sang sold out ang tickets. Okay. Hindi, wala na sold out, pero nag-stop selling na kita kay sang pagplastar naton ng mga bangko sa sulod sang Dingoy Rojas Civic Center. Ang gina-expect naton dapat nga masulod 3,000. Okay. Pero sa pagplastar sa mga bangko, hasta lang kita sa 2,865. Okay. So may mga luyag magbakal sa ticket o galing wala na kita nagbakal kay basi magginutok na kagdo hindi naman maayo nga aton pa sila baklan nga ticket pagkatapos wala sila sang pulungkuan. So amoy na nga hindi siya sang sold out pero nag-stop selling na kita kay hindi na makaya man sang capacity sang Civic Center. Pero may mabayad nga matindog lang yan, no? May aragid nga na go mabayad tani siya yung pinakamahal nga ticket nga 10,000 pesos. Oo. Good for 4 persons nga mabayad na siya 10,000 pero dito lang siya sa likod makasulod lang gid siya. Ay so dira na oo. Kanami. So, general general assessment naton sa concert, ang flow, tanan, ang preparasyon, hasta kada tapos, daw sa imo, gid ning abaga, ikaw gid ang nag-abaga, no? Kaupod sang mga grupo manimo sa miyembro sang team, no? So, kamusta, Father Emil? Umpisa hasta natapos? Sa production kung tuloko naton halos 2 ka bulan ang preparasyon sini. Oo. So dako gid nga punto ang preparasyon. Kaya nakita lang naton sa concert sang February 13, execution na lang niya ini sang 2 ka bulan nga preparasyon. So sa sini nga klase sang nga mga events dako gid nga bahin ang preparasyon. Okay. Kay kun hapaw kag do medyo midya lang ang preparasyon, so mabudlay gid ang execution. So ginapasalamatan ko gid ang tanan nga nagbululig sa production nga ginapangunahan ni Father Lex Severo. So siya gid ang dito sa backstage. Okay. So amoy na tanan-tanan. Ang production wise, ang lights and sounds, tapos ang pagpractice sa mga kaparian nga nagkalalanta, kag ang dako gid nga punto ang pagbaligya sang tickets. Kaya ang baligyan ay sang tickets natabo na ya sang December pa. So December, January, February ang baligyan ay sang ticket. Kag kung tulukon naton ang aton malang nga napasulod nga mga tawo gaabot sa mga 2,000 plus, ay very confident magid kita nga mapuno siguro kay ang total population sa Archdiocese of Capiz sa Binuga probinsya is 800,000 ang katawhan diri sa Capiz. So ang ato lagi nga pangita mga 3,000, so more or less mga 3.5% lang gid sang total population kag na-achieve ta gid ina. Kung tagaan kita sa mas dako-dako tani nga lugar o venue ay pwede tapagdagyapon siguro mapuno kay gamay malang porsyento ang aton ginapangita. Okay, so nabatsagan man nato kang nabatian nato nung wala gid yan nagkupas ang pagdayaw sang tao, pag-idolo kay Sir Marco season daw siya gani ang siya gidto ang siya ang gin kalangkagan gid sa mga tao kasi syempre si Laika for the naman niya sa mga pamatanon naton. Pamatanon. Oo. Yes. So May sige, Padre. Okay. Ang punteriya gid man naton sa sinia concert amo ang mga 40 years old pa ibabaw Pababaw. nga nagdako sa mga kanta ni Sir Marco season kag sila man gid ang aton target audience, and true enough nangin very responsive ang mga pumuluyo kay majority sang aton nga audience
40 years old pa ibabaw kag ang mga senior gid. Kag makita gid naton ang mga senior gid dito ang nagakalangkag nga makapalapit kay Sir Marco. Kag antes man gani naglakat si Sir Marco sa amon man niya pag-istoryahanay, nalipay gid siya kay ang audience ang Capiz very responsive kag very participative. So Okay. gusto niya patani nga magkadto dito sa likod kay iya term is gusto ko sanang pumunta sa likod dahil gusto kong makigulo doon. Kaya lang hindi na ako makapasok muna iya hambal. So Ginadugukan na sa una pa lang so hindi na siya makapadayon to sa likod. Eh, hindi na makapadayon. May nagamuno siling nila siya daw damo tamaan na daw damo ginaging kanta ni Sir Marco naka ang iya bala nga ginahatag sa imong numero sang kanta mo lang to yaging kanta o kung nagdugang pagid siya bangod sang crowd. Ang plano ma-perform gid man siya sang 16 ka kanta. Oo, ang sa meeting namon sang una nga pwede siya ka-perform 3 ka oras nga Ay, dire-diretso. Ay pero ako lang na mismo man ang naghinyo nga idwaya lang ka oras kay ara pa si Laika, ara pa ang mga kaparian. So base malabutan kita alas 9, alas 10. Pero kay kaya niya gid mag-perform 3 ka oras pero ang ako naging request 2 ka oras. Kag iya gid man iya gid man niya ginhatag kung ano gid ang aton gin kasugtanan. Oo. Kaga nga aton nga mga seniors, kaga mga magulang sa aton, daw hindi pa gani magpauli, Father Emil, daw mahirit pa ya. Actually, amo man ina ang sentimiento sang banda nga nag-upod kay Sir Marco. Inang nanugunan sila kay kung nakita nila nga amo ini ang response sa mga audience na nalipat sila nga kung tani na after sang concert nag-jamming. Agud to nga kung sino ang gusto bala nga makatiner kag magsulusaot-saot. Hay naling-ana ina. Hay pero baliya kung sa sunod kung ano man ang mga plano, Father, hay nalipay gid sila kay maski ang aton nga pag bibar sa ila, nalipay gid sila. Bawdo amo ni siguro ginakalang kagamot tong mga tulo chismis to sa mga senior nga upod ko sang Domingo sa nila. Tuod gid man, Father, nga may part 2 pa mabalik si Marco Sison. Siling ko ay ko kabalo. Ang kotonta si Father Emil. Kaya nakon nga man kung mabalik mabakal ka mo liwat ticket. Ay so siling niya. Okay lang na yan mabakal ka miliwat nakabulig ka na nag-enjoy ka pa, no? So yes. So reaction. hay kung tuloko naton kung may part 2 hay maayo gid kay kausa man gyapon para gyapon ini sa aton Archdiocese. Ay tanawon naton ni kung depende kay Archbishop kung ano iyang sugo sa aton. Hay ato lang dason patigayonon. Okay, so with that siguro, no, congratulations gid Father Emil pag-alabutan sang kaparian diri sa residence kaga sang nakita naton ang mga reaction, comments kag post sang Biyernes. Ikaw gid ang una nga tawo nga nadumduman ko although nga wala na ko naka-message sa imo pero sa lingko baw nagbunga gid ang tanan. Ang imo nga pagpakigbato para kay Marco Sison nagbunga gid. Okay, thank you. Hay salamat for the kind words pero ang pasalamat ko gid sa tanan-tanan kapipagid sa mga kaparian nga nagbuli gid sa pagbaligya sang ticket. Kung tuloko naton, Father Mark, wala kita masyado marketing sa mga tarpaulin o kung sa didiin kay sa pari pa lang bastante na sa bilog nga parokya. So hindi naton kinahanglan gid sang dako nga marketing kay sa aton mga kaparian hay ma-sold out na ang mga tickets. Gani, oo. So with that, sa imo nga pagpasalamat, Father Emil, kag message mo naman sa aton mga kauturan nga nagahulat kon basi may part 2, may part 3 para sa Archdiocese sang Capiz. Father Emil. Okay, first time ini sa aton Archdiocese nga nagpa-concert for a cause kita nga may gininbitar kita nga isa nga mga artists. Kag true enough nangin madinalagon ini tungod sa suporta sang tanan-tanan. So sa ngalan sa aton Arsobispo ginapaabot ko gid ang iya nga pag-apresyar kag pasalamat sa tanan nga buli sa
kita ka kung ano obrahon taman ini siguro man kada tuig kung ano gid. So we continue to ask for everybody's support and prayer. Kag kay Sir Marco, kag kay Laika, salamat gid sa ilaman nga pagbaton sa aton imbitasyon. So sa tanan-tanan, thank you very much. Kag bendisyonan kita sang Dios. With that, mandamog nga salamat Father Emil kag mayong aga dira sa imo kag sa imo nga mga parokyano. You're welcome. Thank you. Nabatian naton sa atong nga pagpangalagad Father Jose Arturo Emilio Arbatin. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagtinguha upod sa imong production team kag sa tanan nga nangin membro sa pagpatigayon sang isa ka successful nga concert for a cause, no, para sa Archdiocese sang Capiz. No, matahom kay tama man no, nakabulig ka na, nag-enjoy ka pa, kag nangin kabahin ka sang sining selebrasyon sang local jubilee naton diri sa Archdiocese sang Capiz. Ang proceeds, no, sang minus all the expenses siguro nga ginagamit naton sa pagpatigayon sang concert, ang proceeds magakadto sa mga galamiton o kung galastuhanan naton sa palaabuton nga July nga activity diri sa Archdiocese of Capiz, kag subong man doon na hisugtad to nga 50% of which, no, igahatag sa healthcare sang aton nga mga kaparian. Gani sa aton mga kalagad nga mga best friends, sa aton nga mga nagbululig, nagbalakal ticket, naglantaw. Ang iba nagbakalang ni ticket, wala na niya naglantaw kay masako-sako gurong iban ti mga basi may mga ginagulo batsyag na, bulo batsyag, ginatag nila sa mga parish youth members nila sa ilang mga parokya nga mo din nagtalanaw kag nag-enjoy. Pero ang mga kabataan, I don't know kung naka mga 40 down, no? Kaya ang target ng ni Father Emil, 40 up with Sir Marco. Ang 40 down, I don't know kung nag-enjoy man kay Sir Marco season, kaya doon nagsugahaw mga kamututanan. Si Miss Laika, batian taban tong sugahaw man sang mga pamatanon sa iya, nagatudo man birit niya. Gamay nga bata, pero dako tingog. Gani sa ngalan sang atong pinalanggang arsobispo kag sa mga kaparian nga nagatinguha gid sa pagpatigayon nga mangin madinalagon yadtong concert sa nagligad nga February 13, 2026. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Ulaton lang nato na kung may part 2 kag may part 3 Daw kanami gid ko, no, so posible ang banda na gani mismo ang nagamuno, no, tani ng jamming. Kay kung may jamming to, damo pa to sayang mapabilin siguro. Nami man ang banda, no, nami man ang ilang panimuot, do magluwas nga nagakonsyerto sila, may mga professional fees ini sila. Pero ang love kag passion mo sa music, no, dapat ilagid nga ginapabatsyag man sa aton, kag ang ilang pag-appreciate man sa crowd, sa mga kauturan naton nga nagtalanaw, nagupod sa konsyerto. Okay, so with that, mayong aga sa mga nagapakarwas dira sa Bath and Body Car Wash sa Barangay Banica. Tabok sang Banica Tulay. Damo guro ka pakarwas subong kay nagtultalisik gapon kag holiday. Maintenance anay isang salakyan. Ti kung mapahugas ka mo sa inyong salakyan, ti pag pangapi ka mo da sa Arthur's Cafe. Ay patada katilaw sang Arthur's Cafe ni Father Arthur Adricula.
ang listahan tato lagad ming ready na to. Ang una mo to nga sa kadto ti ka Engineer Arthur Adricola Sr. ka ilista tong kung anong orderon mo. Ang sunod mo nga listahan, sunod mo kadto ka Engineer Nining Nelba Adricola. Ay katatlo mo kay Sir Julius Plaza. Ang ikapat mo kay Ma'am Clarence Adricola Plaza. O apat na nakadaan. Wala pa na si Kwan. Wala pa na si Maria Carmel Bibi. Ano nang apelido ni Bibi? Subong? Kay Doc Lebel pa. Kag kay Attorney Samiliano. Panglista tata. Ay, ginoo ko. So, dara sa Bat and Body Car Wash. Good morning dara sa inyo. Kag sa Arthur's Cafe. Sa ulunhan lang sa Arthur's Cafe, kag sa Bat and Body Car Wash, may Japan surplus dara. Japan and UK surplus. Japok, in short, Japok. Namin ako no, mga bligya nila, kapin pa mga meubles kag mga furnitures nila, ngalin sa Japan kag sa UK. Kita yung mandang kabaligya nga nami mo na siya mag-entertainar. Ma'am Paula Bernas Agdalipe, good morning lang da sa imo. Kabay pa nga may benta ka sa mong adlaw. Good morning sa mga kalagad ka best friends naton sa mga merkado publiko sa TATC, mga nagapamati ka nagaupod sa aton adlaw-adlaw, pisa sa misa hasta sa programa naton sa gabi. Kag sumuman sa mga pampubliko nga merkado sa probinsya sang Capiz na ginagid sa Panay, dara kay Sir Ama, kay nanay mo Marian. Kamusta si nanay mo? Doon masakit man to? Kag subong man dara sa barangay Lumboy. Ang isda nga ginpadala yun day may manghod pa to. O kung may utod pa to. Sa Sitio Sablayan, Barangay Lumboy, kay nang Bibing, kay Bongbong, dara kag kay Baby Nate, Bithaw, kay Jingjing Bithaw di Gala sa Cayman Islands, kag kay Peter Oswaldo da. Good morning dara sa inyo tanan sa Cayman Islands mayong hapon. Sabi ko sa unang Cayman Islands, ko lang na ideya. Kung hindi, tuod gigaling ang lugar. Makadto tada Jing. Kag sa Banwa sa Paditan kay alagad naton Ricalin Pionelo Daliva kay Bam Jingjing. Ano kani ngalan sang iya nga shop? May Photoshop din siya mo. Kung makita mong tag-iya mambal ka Photoshop sang di lang Photoshop. Lagad Jing, good morning gidara. Kabay pa nga mayo negosyo taday no laga bisyong imo nga printer. Kago lamang nga bisyo si manang mo. Mga programa naton sa Spirit FM Rojas sa inyong sa mga ulihin na bilang nakatune in sa aton. May mga programa kita tialin sa aga sa gihapon si Dr. James Cabarles, ang Dean sa College of Agriculture sa Central Philippine University, siya programa nga mangunguma negosyante. Pagkatapos natin may mga music lang kita kag pagpreparar sa aton Santos nga misa sa kahanginan alas 6 ang aga. Alas 7 sang aga nga aton nga Spirit Morning Balita with Alagad by Durias. Alas 8, maupdan ninyo ako sa akong niya programa, simbahan nga nagapanglakaton. Sa masunod nga mga sinemana, ginimbitar na to ng mga nanari-sari nga mga ehensya sa aton gobyerno nga mag-umpisa sang ilang programa man diri sa aton. No? So pakigangot na kita sa iban nga mga opisina, nulat-ulat na lang nato ng ilang schedule. And of course, si Inday Sarah Jane Valiente de Loso. May kapel ko, hour man sa disato. Ano ni alagad? Ano ni Inday Sarah man? Doduta lang ko magambal bombo Sara kaysa bombo ni siya na kumpisa mo.
Ano ni sa kapel ko half na lang ni kay hindi kay hindi 1 hour kay 30 minutes malambay ang imong programa. Sige na so ya patong schedule nga pili pa siya sa adlaw to basta ko lang ano weekdays lang kay kon weekends kuno do hindi na sa ka panglaba do hindi na sa ka hatag sang tion sa iyang banaba. Alas 11:30 SBSK Serbisyo Balita ano gani? Spirit Balita Serbisyo kag komentaryo with Alagadril de la Rosa. Ti sa hapon ko na kisa mabatian nyo aton mga OJT nga psychology students sang Kolehiyo de la Purisima Concepcion ginapa sila diho napaplastar ta sila kag nag-play sila sa mga music nagabaton sang mga nanarisari nga mga comments man kag mga problema kuno sa pangabuhi yun di nagalo advice sa din kabataan kani si Alagad Des kag si Alagad Nile si Desiree kag si Naila Francesca nami sa ngalan ba plangga man isang duta kag kon Miyerkules sang hapon 3 to aga na Lunes ang istoryahan ta kon Martes ang gabi pamatan-on palabuton sang paglaom sang palabuton kon Miyerkules ti ang aton nga hinunan tingog sang tinuga pero sa hapon sina alas 3 tubtob alas 4 sang hapon naga-program diri sa aton si Young Dave, ang aton nga mga content creators ini, si Taratsu, kag si Renan no? Sino gani? Sorry. Kinsugpon na nagrenan. Ano boyfriend mo na yan no? Agwapa pa ko no si Rayjan sa iya. Kon Webes, ari si DJ Bay sa tambayan sa hapon. Kag Biyernes naman si Rayjan, si Taratsu, kag si Young Dave. Merkoles kag Biyernes ang paglabugay nila sang aton nga mga listeners kag viewers dito sa Spirit FM Rojas. Maging salamat sa mga content creators nga pabulig kita sa ila nga mga damo-damo pagid ang aton nga followers sa aton nga istasyon. Tikon Sabado sang aga pagkatapos ang misa ara ang binhi ko na wala duty si DJ Fabi. Tinaga sincerely yours with DJ Fabi. Sa hapon, ara si Langga Ronalyn. Langga. Kaupod ang iya nga mga visually impaired nga mga kaupdanan, no? Kung wala ka guest ni, pwede man ko niya. Kag sa hapon sang Sabado, alas 5 hasta alas 6 pag-unaton nga programa kasuguan kag katungdanan. Ikaw po naton na parte sa mga legal issues kag mga legal advices attorney Remia Fuentes Bartolome, abogada gwapa. Tiyang iyang kaupo diri si Alagad Richard Ticar ang maitom nga matutom. Sa gabi isang Sabado, alas 7 hasta alas 9, Father M. Lexibero, Pads, what's your pastoral challenge? Di Domingo, usual na itong schedule, ti mga misa na ton. And then sa hapon, si DJ Bay sa Tambayan ng Bayan. Usually nga set up ng interview sa sang mga content creators kag tapos ang mga haranista naton no mga mayad naton magkanta
Imagine si Perot na pakantaya sa Spirit FM. Sa gabi naman, no, ay hinon-anon si Kayo, kaupod de la Gadril de la Rosa, kag ang mga doktor sa diri sa probinsya sang Capiz nga katapo sang Archdiocese of Capiz Healthcare nga komisyon. Si Alagadril dali naman lang ni mag-doktor, hulat-hulatan nyo lang. Doktor sa education, galing. Kaupod sila ni Alagad Bingming. Oh, mga doktor ni. Oh, hindi ko may imagine yung mga doktor ka mo. May mga masters ni. Biskan kulang lang ni kung kaisa sa kwan. Pangilamos. Kagabi nag-debut program si Laga Giselle, si Madam Giselle. Tumaguba man di ang mga speakers di kag mga buniguro nga wala nagakulonek ding mga mga chords di oh. Si Giselle lang si Giselle di ang bagyo kagabi oh. Tawag nga salamat Ma'am Giselle Andrada, ano nang imo apelyido subong day? Kag ang kapita day padulong na di. May madulong ko do di sandwich sa mo. Number ko nara namin. Sandwich lang ang nagabot. Ti lang man nga sandwich ni day basi madunlan kami. Paliw kami da ka yung da message kay Ma'am Giselle do gina kanya kito gina promote gid ang Luna Cafe. Bebe Giselle. Kaya daw wala nakadumdum sa amon si Alagad RJ Borha. Sa Luna Cafe na lang kita matilaw naman kay si Alagad RJ bala. Kag si Ma'am Divine daw ay nakadumdum sa amon. Agpamati-bati. Ikaw tom na lang dari gamala ng tutunlan tao. Madamo nga salamat sa inyo nga pagupod sa aton. Madamo nga salamat Father Emil Arbatin. Sa iyang pagpaabot sa iyang general assessment kag pagpasalamat kag ang pagpaabot gid nga nag-enjoy man ang aton mga performers like and Marco Season kag ang iyang banda. Nagpaabot gid sila nga nalipay gid sila sa crowd sang Archdiocese of Capiz. Sa ngalan sa bukod sa puwersa sang Spirit FM Rojas, ang ginapangunahan sa aton halangdon nga Obispo Most Reverend Victor Bebendico sa akong partner technical sa subong nga aga. Technical Director Alagad Mingming Wego kag sa mga kaupdanan ko diri sa station. Damang nga salamat sa inyo tanan. Happy Fiesta sa Saint Bernadette of Lourdes o kon Saint Bernadette Soberu sa Barangay Tumalalod sa Banwa sa Mambusa with Father Chris Sinieres. Damang nga salamat sa Putsiko kagabi. Ginhulat ko gid ang Putsiko. Nakakaong gid ako sang chicken Gordon Blue. Hindi man to blue, puti man to. Kag subong man sang namit nga lechon Ang puto ay ko kakaon, lechon lang. Isa kaywa. Sa kaywa ang bilin. So damang nga salamat sa mga taga Barangay Tumalalod sa Banwa sang Mambusa. Happy Fiesta sa inyo dira. Kag kay Father Jibin Gumban man, nagpadala man siya pagkaon kagahapon. No? May pagkaon to kuno lagad Ronalyn sa freezer. Sa dalong padala ni Father Jibin kag may salad. Kag tagaan man na siya sang ligwan interbihon naton parte sa Sinsilio mo. Buwas damlag ko. Muna yung mayo. Hindi nga pangguba kita ya sang buwas damlag sang iban. So, congratulations ka, good luck Father Jibin Gumban kag St. Joseph Community. Damang nga salamat sa inyo tanan. Alagad nyo sa pagtuo kag sa pagserbisyo Father Mark Granflor. Good morning, kaga. God bless Pilipinas.